sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 7:02. Ang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Ayos okay na lang to. Hindi lang to mag-PDMP. Marikta na lang ko. Sige lang, kuhaan ko lang si Gani. Ara nagali si Gani sa linyata. Well, dalion ko lang kay si Madam Tari. Ara naman sa piyak na linya. Kay special ini sa mga presentation. Sa Action Firing Line, sa ngalan ni Action na Brian Morden, tanan kita nag-abi-abigin, nag-welcome sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube. Pero kwaon ko lang dito tayo lang lakat sa panahon, let's have Ganing Republika gikan sa PDMP. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Yan, may gabi. Sige, Aksyon at may gabi no, kag sa aton mga listeners. Dali-dali on tarang niya. Okay. Ari lakat sa aton nga timpo sining gabi. Miyerkules kita ron Disyembre 30, tuig 2020. Naga-influensya sa kapungsuran ang ginatawag nga tail end sang frontal system nagaapekto sa nasidlangan nga bahin o kon eastern section diri sang naminhan kag central sang Luzon nga ari sa mga lugar sang Kabikulan, Cagayan, Isabela, Aurora kag probinsya sang Quezon, lakip na ang Polillo Islands nga ang ila timpo magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang didto sa extreme northern Luzon, amuning Cordillera Administrative Region kag sa iban nga bahin sa Cagayan Valley nga magalumon ang kalangitan. May pag-ulan ini nga halin ini sa northeast monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, nalakip kita diri may pag-umguom ang aton kalangitan asa nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan, patimaan nga maayo ang timpo naton diri kag ang Metro Manila nga tugay ni sang localized thunderstorms. Ang kabug-usan sang Luzon nagamadlos ang uyop sang hangin tungod sa may surge nga nagabaskog man ang hangin amihan o kun ang huyop sang hangin nga halin sa namin na nasidlangan kag mabalod ang kadagatan, while diri sa nasidlangan sa Kabisayan kag kabug-usan sang Mindanao ara sa kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop man sang hangin halin man sa naminhan nasidlangan sa gihapon nga may kasarangan asa nga mabalod ang kadagatan. Kag sa iban nga bahin sa aton pungsod, lakip na kita diri, nagapabilin niya nga may mahinay asa sa may kasarangan lamang nga huyop man sa hangin ng kahalin sa nasidlangan pakadto namin nasidlangan o kun east to northeast nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Now diri sa aton local nga forecast, particularmente diri sa aton probinsya, nagapabilin nga maayo ang aton tipo may pag-uumguom ang aton kahawaan as nga magalumon ang aton kalangitan. May idulot lang ini siya naligwin nga mga pag-ulan aton mabatyagan sa kabugusan
sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdukoy-dukoy sang hangin. Magahalin sa nasidlangan pakadto na aminan nasidlangan o kung east to northeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon diri sa Guimaras Strait nagasipara ang isla sang Panay kag ang probinsya sang Negros Occidental. Kag ang conditions nga aton kadagatan nagapabilin na mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 11:07 sininga gabi no. Ang aton taob 1.7 metro ang kadalumon ang unas magabalos. Alas 6:31 bas sa takos nga 0.0 metro ang kanabahon. Medyo malapad-lapad ang unas ta. Kag alas 5:32 sininga hapon nagpahuway si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 6:01 buwas sa aga. Kagari kita 26 hasta sa 30 degrees Celsius o kon 25 hasta sa 30 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton lakat timpo sining gabi Action Art. Sige, salamat gig kag Happy New Year sa imo in advance. Happy New Year, okay. Na mo gid bakal mo plupok le. Sige, Action. Ha? Oo. Ha? Halong lang, halong sa pagpalupok. Sige. Dra ka man New Year? Hindi, dugay ko puli ko. Sige. Ko duty sa New Year. Away ka duty. Why ko duty sa New Year? Ati timing halong mo palupok ka sungan. Okay. Salamat. Action firing line. At least Mayo ang dalagan sa aton sining tiyempo ang aton panahon. No. Ari kay special ini nga presentation kumo nga every year sang una halin pa sang una as request no sa aton sini and as public demand no sa aton nga mapumuluyo. Sa mga listeners ta diri sa Action Radio Bacolod nangin kinandan o kung naandan na namon diri nga every year mayara kita sang gina-guest and kung madumduman nyo sa malawig nga tiyempo Action Radio Bacolod nangin partner naton ang late Councilor of Kawayan may kasimanwa Councilor Toto Willie Tortosa pero masubo no kay nag-una siya sa aton amo na nga nagapangita kita gihapon no sang makasalo ka makabulig especially no sa pagsabat sa request sa aton nga mga listeners. Action firing line. Mayarang kita mga listeners nga possibility why man yan nagapati sa mga fortune telling, why man yan nagapati sa katulad sini and we respect your decision and your stand. Ang amon malang diri agod nga makater ta ang inyo sini pila ka mga ang mga nagapamangkot ang mga nag-request. Mga listeners naton via YouTube kag Facebook, gina-invite ta kamo nga karon nga gabi please join us sa aton nga pagpangalagad pagi sa inyo sining nga pagpadala sang mensahe. May available dira nga chatroom nga pwede ninyo padalan sang mensahe. Ha? Dugay-dugay buksan ta man ang aton sining nga text hotline agod nga kung may mga text kamo or mga concern gilayon ta man na no nga iaktuhan ipamangkot naton sa aton dinapit nga bisita karon nga gabi. Action firing line. Actually last year do pila na kabla ka tuig si Action Bray nga nag-uyat sini and every December or last December ang iya naging guest si Madam Tari. And tonight para man sa aton sining mga ka-aksyon tigin ayo naton liwat ang iya sining tiyempo. And to give us, and of course, gin-accommodate niya kag positive ang nangin response. So, dira lang mo, hang on sa aton mga ka-aksyon kay ipa-welcome ko anay kag patamyawon ang aton guest karong nagapi diri sa special edition sa Action Firing Line, December 30, Rizal Day presentation. Madam Tari, Merry Christmas, advance, Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year sa mo, Action Marlon. Si Action Art ta, madam? Ha? Si Action Art ni Action Art. Sa tanan nga listener sa Action
Action Radio sa ini nga gabi nga gapamati, labi na gid sa Kabangkalan. Bacolod, tanan mabatian ta sa Action Radio Subong sa kay Action Art. Kag may gabi sa inyo tanan. Yes, Inyo nga madam sa Kanginan, Madam Tari. Kag ti may mga listeners man kita worldwide, pagi sa advance ng technology sa Facebook, damo kita nga monitor actually karon na gabi. Salamat kin Madam Tari for the time. Now gusto ko lang ipaangot sa aton nga mga ka-action because fortune telling is a practice of predicting information about a personal life. Kag kung balikan nato ng istorya, damo ini historically 19th and 20th century, damo nang nagagamit sini. May mga Chinese man, may feng shui, and other belief. Nang ginahimo nila ini as guide. Ang iba nangin successful because sa bulig sa mga fortune teller, nga ilagi na palapitan, manog himalad, simple, kundri sa ato ng iba nang tawag siya na sa ila. But, you know, the common methods nga ginagamit sa fortune telling sa Europe kag Amerika, nagalakip ini sa astromancy, horary astrology, pendulum, reading, and madamo pa. Now, suliton ko lang depende ina sa inyo mga ka-action namon. Nga nagamonitor tonight. Madam Tari, kaduan ta, year 2021, ano ini siya ang signifikante kag ano ang mga elements nga maayo para sa year 2021? Okay. Ang year 2021 subong sa the year of the metal ox. Ang iyang elemento lima ni kabilog Isa ka tubig, isa ka kalayo, isa ka metal, isa ka tawag sining kadutanon, duta, kag isa ka kahoy. Amo na ang lima ka elemento sang natawag nga the metal ox. Ang year sang the metal ox nga natawo sa tuig sang ox amo ni ang 1901, 1913, 1925, 1937 and 1969, 73. 1973, 1961, 1985, 1997 kag 2009 and 2021. That Wala mo includes action art, siguro, 2030. Madam. Actually, Madam, siling ko by year 2033, that is a year of ox again, no, after every 12 years ini nag-occur. And every 10 years. 10 years. Okay. Yeah. Ano, ma'am, ang kasignifikante? Ano ang nakita mo para kay metal ox? Kagano nga bang kapalaran naton? Ano mga elemento nga importante nga ginmention mo nga lima? Kag sino mang hindi buenas ni by year 2021? Ang di buenas subong sa 2021, ang the year of the metal ox. Kay wala mo, mas manami subong nga tuig, kay tungod nga, amo na ng kapigado, kagkadamo subong yung kapatindog balay, nga ang ginausar subong yung metal. Mga bakal. Amo na bala siling na ang tuig sang 2021 subong ang pinakanami nga tuig sa bilog nga tuig sang 2021. Ay sa pagid ang water, tubig. Tungod sa kainiton, madali mong pawan kon imo nga butangan sang tubig, di ba? Ang mga kainiton sang ulo sang tao, kung makainom na sang tubig, hindi ba nagabugnaw? Amo na ang pinakadiboy na subo nga tuig ang water ox kag ang metal ox. Pero ang iba niya hindi manami sa ini nga tuig, labi na gid ang wood kahoy, kag ang dutanon kay natawag nga kalayo. Tungod nga hindi ina siya manami sa 2021 kay ara kita sa tuig sang natawag nga mga kadalagan, labi na gid kung nagapatindog kabalay, labi na gid sa mga subdivision, labi na gid sa mga natawag ni na mga
ginapatindog nila subong nga apartel o kung mga hotel. Amo nang pinakanami sa tuig sang 2021 tungod nga medyo amat-amat na nga gabangon ang mga negosyante. Pero ang pinakanami pagidya nga negosyo sa ini nga tuig sang 2021 amo ang mga isda nga ara sa tubig. Ang mga isda nga ginabaligya sabi sa restaurant, labi na gid kun isda ang imo nga mga ginabaligya, mas manami ina mabakal, labi na gid mga kasag, mga punaw. Amo na ang pinakanami sa ini nga tuig sang 2021, pero ang mas dibuinas pagid kun sa tion buwas no, bagong tuig, kung may gibutang ikaw yung pagkaon nga ulo sang baboy. Ulo sang baboy. Litson Kay ina, mo, adobo, siling ko ano na siyang ulo ka litson, adobo, ulo ka baboy, gin litson mo, gin ano Pwede pa? malitso. Pwede adobo, pwede bupis, pwede natawag sina na litso, no? Nga ginabutang bilog sa lamisa. Kaya ba na mo, ang baboy, isa ka mantikaon nga klase sang pagkaon. Di, kung nagasulod ang malas, gadanlog lang. Tungod nga, mantika ang sugata ya. Pero, ang pinakanami pagidya nga ibutangan mo na siya sang natawag nga mga prutas, labi na gid mga ganit na tawag sina naglagmay nga prutas na. Nalipat na ni madam. O ba sabi? Mga prutas basta bilog. Bilog. Oo. Nang miyaras na nga ganit nang tawag sina. Hindi mo pwede guro kalamansi, no? Kaya kung mga ginprito mo siya kalamansi, para mga grapes nga, mga grapes. Grapes, pwede. Oo, pwede. Deson, kung magbutangan na sang imo nga ihalad o kung kanunta, hindi ka magbutang sang hilaw. Mas manami iya ang luto, kay parang ang imo masulod nga grasya, hindi mausik. Okay. Pero wala na mga prutas, kinanlan hindi kita yung mag-usar sang hilaw. Kay laban niya sa mga tao sang nagliligad, ang ilagi na butang sa lamisa, mga hilaw. Hindi na yung pwede, kaya hindi ta na yung makaon, mausik lang na. Okay. Amo na, ang pinakanami subong, nga ibutang mo sa lamisa mo, ang luto, labi na gid ang itlog, upon butangan mo sa iyang tunga sang orange, mas manami ina subong nga ihalad kaya ang nagasulod ang dibuinas mo. Wow. So mga preparasyon ng ginaistoryan ta subong, no? Best luck of 2021. Pagkaon pa lang na preparasyon. Damo pagid niyo, ang mga bad luck naman niya, sa mga tanom, no? Ang good luck naman sa mga tanom, no? Itapuson ta ang mga natawag sina nga ng palma, mga snake, amo na ang nami nga endorse mo sa imo balay. Kaya tungod nga mga sperm na kabalan mo ina, nagadala ina sa natawag nga kadalagan, labi nagig ko ng isa ka tawo naganegosyo. So sulito naton palma namin na siya. Palma nga tanom o kon snake nga tanom o kon sperm nga tanom. Kaya balaan mo ang nagadaloy na ang mga kadalagan, labi nagikon ikaw naganegosyo o kung buy and sell, nami na siya isulod mo o kung ibutang mo sa pertahan mo para nga ang kadalagan sa isa ka tawo magasulod. Okay. Pero himuon niya sang tawo nga nagapati kag mapisan sa pagpangabuhi iya kay kung magtamad ka karon kag magbutang ka da sang tanom nga dibuinas o kung pagkaon sa lamisa nga dibuinas kung wala ka nagagiyo hindi mo na isa gyapon sa maslinga nagmanggaranon ka. Correct. Kinahanglan, butangan mo sang imo kapisan, di ba? Correct. Kinahanglan ini tanan ginahatag mo nga mo ning imo nila but may paris ina nga imo kapisan kag pagpaninguha.
aningwa mo kag ang pagsalig mo sa mahal nga Dios nga inang ubayan ikaw sa tanan mo nga ginahimo matag adlaw-adlaw. Hindi ya sili nga mabutang nga lang da kay siling ni Madam Tari di Buenas na sa amo ni muon ta kag wala ka nagagiyo paano ka magmanggad, paano ka makabutwas. Hindi ka kabutwas tungod nga mahulat ka mo kay may ara ka na di Buenas, may ara na nga tanong nga di Buenas, may ara ka na nga ginhalad. Pero kung hindi kaya magpitan, kag hindi kaya maghimakas, wala sang di Buenas nga magasulod sa inyo balay. Correct. Alangan ang karon nga mamutang ka lang na sang kulano itong nga di Buenas, son matanga-tanga kaya ka maglaminday ka magigda sa balay mo, kundi huwag kagid pabuton eh. Oo, amo nang siling nila nga, pati-pati ka man sina, no? Day liw ko diyan, mama sing iban nga, na pati-pati ka sang amo na, tapos why man na, no? Pero kung imo ginasiyaya intindihon, kag tutukan, may nagalalagin man sa imo sa kadalagan. Okay. Kung ang isa ka tao, nga wala lang kapabaya. Aha. So, preparasyon pa lang ni sa pagkaon ng estudyanta, no? Amo to na muno mo, mayo kung may ulo sa baboy, either lechonda o ano pag malinuto. What else ang sa mga preparar mo? Halimbawa, 12 fruits, ano ning kinanglanon mo? Bilog lang tanan ng mga prutas, ano ning dapat mo handa? Ang ihanda mo, hindi ka maghanda sang pinya nga ginakanaan tang lamisa. Ipanitan mo na, kagibutang niya sa salas. May, hindi ba lang may arat kitang lamisa-lamisa sa salas. Nadra mo na sa ihalad, parang at least, nga kung anong man ang mga tao nga nagabuko sa imo sang malain, ano siya, kalma siya. Hindi ya siling nga inang ang ibutang ta sa 12 fruits, puro na lang bilog, madamo nga mga prutas nga di Buenas. Pariyo sang chiko. Pariyo sang arangita. Pariyo sang mansanas. Mga grapes na. Amo nang paborito subo nga tuig ang 2021 ang prutas nga grapes pinakadibuina sa ini nga tuig sang 2021. Wow, very good. Now, since ka na-plastar mo na, no? Ano ang prediction mo in general sa 2021 as nagapangatubang patasubong no? May-ari pa pandemic, problema sa tao, kapigaduhon, ekonomiya, tagabalang-balang. Madam, anong prediction mo, Madam Tari, by 2021? Makabawi tayo yan, sini? Sa 2021, pariyo sa nagligad nga tuig, no, sang 2020, nagambal ko nga halungan tang balatian nga mag-aabot sa aton, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iban nga lugar, iban nga nasyon, no? Di ba natuman subong, pero sa 2021, kinanan dapat maghalong pagid kita. Hindi kita sining magpabaya kay kumo kita wala masiling nga pati-pati ka na hindi mo na maghalong kita tungod nga ang Pilipinas hindi siling nga inang ng aktibo sa sina nga virus, no? May tendency kita nga makarecover sa inigid nga to isang 2021. Kabay lang nga ini nga tuig, mga muyo kita nga ang balatian hindi maglapaw sa aton. Kaya ang balatian ara pa lang sa parte sa mga ginhalinan niyang ginpangunahan niya sang unang sakit, no? Nga mga corona. Pero sa aton subong dapat mga muyo kita nga hindi kita makasuprer sina kay tungod nga hindi kita masarangan sang gobyerno sa gudon. Okay. Kay kadamo subong sa mga tao nga nagasuprer sang natawag nga wala obra, natawag nga gutom, natawag nga problema sa pangabuhi, madamo subong ang mga tao nga nagasuprer sang wala trabaho. Pero ang metal ox, ano ini ang karakter niya? Kung sa mga tao, ano ning karakter niya? Masupog, maisog, may mga gilinamo, ilinaway, may gira bala sa 2021. Kaya ang ox kung lang taon mo, do ka piligrusong na klase sa kuan ini, so jaksay?
Oo, ang the Metal Ox, no, isa ini ka babae, no? Hindi siling na maisog ini sa kabala mo, babae lang nisa, no? Ang problema lang nga nagaisog ang aton nga pa bana tungod sa asawa, di ba? Sampulan to na lang ka, no? Presumably, halimbawa, ang iya sini nga attitude, hindi ni siya pwede nga sugyuton, kaya kung magsugyot na gani ang isa ka babae sa isa ka lalaki, may dako nga gamo nga maabot sa ila panimalay. Pero may maabot kaya sa aton nga gamo, inaway diri, inaway dito, pero kinanlan ta nga inang magpaiway ani sa gamo sa 2021. Pero hindi ta na siling mapunggan kay nga nagaabot-abot na ang malas ta sa ini nga tuig. Sa Kabay nga mga muyo 2021, kita sa Madam Mayo. Taring, ginambal mo na sa 2021 na, ha? Oo, sa 2021. Okay. So, may ara kita halungan, buta malon, magluwas sa daw kinagamo, kapin pagid kon sugyuton, tuod kang babae, kung ano nga ang Metal Ox, babae ini, nga ang mag-umpisa, abi halimbawa, mag-ignite, no? Kag magpaisog sa lalaki, ti mga babae, amo na nga may mga gamo ang ginambal mo. May mga gamo, oo. Pero, dapat sa aton, no, sa mga asawa, nga kung anong mga problema, hindi dapat nga pabalon ang bana, medyo kalmahan nila, kagistoryahan. Kaya bano ka, kisa ang bana ta, kung sugiran gani, dahil mong pati-pati mo, no? Amo nang halinan, permis ang gamo, Okay. sa attitude, sang the Metal Ox. Aha. Now, na-mention mo na, no, partition na, and, pero dako ang chances naton sa Philippines as a whole, nga makabangon ang ekonomiya, ta, paagi sining Metal Ox. Kung Madam? ang aton mga pumuluyo, no, mag-isa, preparar, hindi kita kasuprer sang problema nga amo ni, no, nga maabot sa aton sa Pilipinas. Ang masuprer nga balatian, gid subong niya sa Amerika. Sa Pransya, Italia, kag sa iban pagid nga din sa Netherlands, balan mo ang problema dito ya grabe, mas dubli. Ang Okay. sakit kinahanglan hindi ta na diya maaguman kay nga hindi kita masagudan sa government. Kung inali ma-lockdown kita diriya sa Pilipinas, kag magsalig kita sa gobyerno, magutuman taya. Puto ang Puto, gobyerno. Why Puto, nagidosaron? Correct na. Kaya wala mo, no, Aryo, wala mo amo na lang matabo nga maginamo, tungod nga, simpre kung mga problema na nga maalabot sa aton, simpre, dra na ta paminsan nga, mama, yun ni amo na lang tani, para mamuni, pero hindi niya, kinanlan, magimakas kita, hindi kita yung magsalig sa government, kaya kung saligan tayo yung gobyerno, hindi na sila kabutwas, malulong kita sa kutangan, Aha. di ba? So, hindi ihan ng year 2021, since nga ang Metal Ox babae, hindi ihan nga may mga relasyon diri, nga bangod ang babae, Ay, amo nag-umpisa, nga maguba ang relasyon nila, may... Sabton ta kasi na action art. Sa mga ibase ta sa mga LDR, no? Layo bala nga mga pagigugma. LDR, ha? Long distance relationship. Oo, ibase ta da sa mula na nga pagi, no? Ang LDR, iban sila nagasiparar tungod nga, hindi sila bala kaintindi nga ang ilang ginahigugma, may mga trabaho dito nga inang na may trabaho sila yang nga ila ginaintindi para makakwarta sila. Galing kita yang nga Pilipina, may time kisa nga hindi kita ikintindi, no? Amuna ko nga nagasiparar ang mga LDR sa inigid nga to isang 2021, no? Labi na gid sa may mga pamilya, no? Kabay lang nga way tadiya Malaysiana. Sa mga pamilya, ibutang ta sa mag-asawa. Kung nagabisyo ang bana,
no, action art, Mm. kung gabisyo ang bana, dapat siya, ang asawa kabalo mag-intindi sa natawag nga pagpangabuhi upod sa banaya, di ba? Mhm. Pero yung nga wala yung ginaintindihan, dahil niya man niya pangirido to na muna bla, Mhm. pangirida. Sa gani ako, amo man niya, di bla? Mhm. Pero dapat, kami nga mga Iloya sa Panimalay, hindi kami maghalagidya putak na putak. Mm. Kinanlan, ibutang namon niya sa insakto, kag istoryahan kung ano ang problema sa isa ka magpamilya. Para hindi Pero- maguba ang pagpangabuhi, kag hindi epektuhan ng kabataan. Okay, pero anong prediction mo sa ang ginatawag naton nga third party o kung makigrelasyon? Ano ang mas damo sa 2021? Babae nga makigrelasyon bisan nga may bana na or ara sa lalaki? Ang madamo gidya subong yung problema ara gidya sa babae. Uy. Ang babae amo ya ang tentasyon sa kabuhi. Mhm. Amo na ang pinakamalain sa ini nga tuig nga 2021 Mm-mm. kay ang imo asawa hindi pa kontento sa bana, makontento pa sa iban. Amo na Diyos. bala? Mhm. Na kinanlan kami nga mga asawa kinana maghalong kami para Mm-mm. hindi maguba ang pangabuhi. Okay. Grabe ha. May mga LDR ka na subong Madam Tari ha. Hindi ari. Sa 31 sang gabi, namo ka pamangkot, no? Metal Ox. Anong nami isuksok sang pamilya, may ka pamangkot sila nga, dapat ba lang, amo niya kolor, ang amon, anong di buwina sa kolor, nga pag-welcome sang 2021, amo ning isuksok namon para daw mahapos ang pagsulod sang grasya. Ano nga kolor, madam? Ang kulor ta sini nga tuig iya sang gray, Gray. isa ka iya man sang puti, Mhm. kag iya sang silver. Silver. No? Ang pinakadibuinas, hindi kita magbase sa sa polka dots, no? Nga ginasiling nga kada December ga mo kita na ga polka dots, no? Hindi kita naga mag-base. Ang pinakadibuinas subong nga ibayo mo sa gabi nga ina, amuya ang puti o kon silver. Mm. Kay tungod ang puti purity, Mhm. kag ang puti matinlo, Mhm. ang puti kung ano ang imo nga ginaplano, kinanlan mapasadyos ka. Mhm. Mhm. Kinanlan ang ibayoon puti o kon silver. Mhm. Why na nag-matter kung ano nga style, basta puti ang nami. Basta puti. Hindi lang tayo maputi ya sa patay, kay balami yung patay kasi naputian ta. Pero iniya nga tuig sang 2021, kinanlan niya ang aton yung isuksok bago magbulag ang tuig, puti kay tungod nga may ari yung mga tao yung maitom ang kurason. Mhm. Mhm. Ha? I see. So, bali silver pwede man, pero mas mayugid ang puti. Mas mayo gid ang puti. Kay bala mo ako ya laban ko bayo puti. Mm. I Hindi mo see. yan makita sa pamayo sing isa ka tao kung ina siya bala matarong kung hindi. Aha. Kag nami pagid kon di buinas mismo sa prediction mo nga mo nagaling kolor nga nami isuksok. Oo. Kabay nga ining prediction ko sa ining nga tuig nga 2021 makasulbar na ta. Kag ang mga tanan nga nag-business subong makabalik sa ilang negosyo para nga ang mga tao nga nagaserbisyo sa ila mabuhi man. Okay. Now, ano ang mga kolor sa bayo ang hindi dapat mo isuksok? Ang hindi namin isuksok no sa pagbulag sang tuig no itom. Mhm. Eh, wala mong itom ya, hindi kinaya namin ya, bisan, bisan, ako ay kuga permanente, gidya ito maluwas kung simpre, ang bana ko patay na, natural, mabayo, giko itom. Pero, hindi namin magbayo, permi itom. Mhm. Kag, ang hindi pagid namin, nga magsuksok ka, subong, sa isa ka pula nga bayo. Pula. Wala mo maka-attract inasang gamo sa imo kabuhi. So, duwa lang ni kakolor ang dapat hindi mo pagsuksukon sa pagbulag sa tuig? Oo, kabala mo ang pula, magamo na iya mo, magamo. Mhm. Hindi ina siya nami, gapang ganyat na isa sang sunog, gapang ganyat na siya sang gamo. Mhm. Na.
I see. Amo Na- nang hindi nami. Mas manami pang yellow, o kon green, o kon brown, blue. Kay ang ina nga mga kolorya daw wala kontra chimpo. Okay. So, pero ang ginmen mo kay na, namin ko nakaputi kita sa bagsugan. Oo, nami gidya makaputi Buenas. ka. Kay wala mo yung puti ya nami kay gidya tulokon kay net mo matinlo. Okay. So, ang mga pagkaon nga dapat ipreparar sa pagbulag sa tuig, ano mga dibuinas? Suman? Ang na siya, Mhm. hindi ko tayo sang suman, kay wala mo mapilit ina. Ay, hindi o kung na yan. Valenciana, no? Ah. Kay wala mo, kung nagkakaon kita sang pilit bago magbulag ang tuig, hindi maghalin ang mga problema tanga ginagyan ta sang 2020. Kinanan ipaiway ta na. Mm. Kinanan ng kanon taya inang hindi man ta magkaon manok. Kay wala mong manok kuyampad, nang galupad bala. Mm. Ti hindi ina siya nami. Mas manami makaon ka karne, isda, baboy, amo nang pinakanami sa ini nga tuig nga 2021, labi na gid ang prutas. Aha. Ti white damo gini mawadan order nga Balenciana mga mo ni. Bala mong Balenciana pilit. Ti, Pilit. Kung may problema ka sang 2020, magbulag na lang ang tuig, aram gyapon ka pamilit sa imo ko galingon. Diyos. So, dapat why kasang pilit nga lutuon. Wala. Kay depende niya sa iba niya way man nagapati, galuto na sila pero kung ako ya way kuya ganda pilit. Kada the end of the year. Yes. Magluwas sina. Ano pang mga pagkaon? Nga Nga hindi nami manok. manok. Oo, daso na may mga natawag sila nga tunok-tunok nga pagkaon, hindi na nami. Na mga tunokon nga pagkaon, mayara nga tunokon nga isda, Aha. hindi siya manami. Nami iya mga tuna, mga bangros, Aha. amo lang pinaka nami sa tuig nga ihalad mo bago mag-ending ang year 2020. Okay. Now, ma-pause lang ko for some commercial break. Pagbalik ta karon Madam Tari, makadto ta sa mga details na kag may some questions diri nga gina-raise or mga palamang kutanon. Nga i-accommodate ta karon Madam kag basi may dugang kita nga presentation in a short while. I-hold mo lang ang line mo kay mga commercial ako. Balikan ta kay na short Sige, while. Sige. Okay. Oo. Sige, balikan ko si Madam Tari, dugay-dugay. Okay nga aton diri. Again sa matag palamatita. Due to public demand, amo lang ni ginahimo namon nga this year si Madam Tari liwat ang guest. Supposedly si Action Brian ang partner niya galing kiti na timingan ng day of subong ni Action Brian Moden. Babalik kita paggaligad ginamang sini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Radyo. Pagkululun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas ka
matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na Firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:53 na. Pabalik diri sa Aksyon na Firing Line Special Edition sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Oy, sa mga nagapamangkot kung ano to ang fire call kaina, actually may sunog dira nga nagluntad sa area sang Handumanan. Fire out naman advice ang patrol namon nga nagpadulong dito, no? Why na dapat kabalakana? I-check talang nagkaroon sa Action Night Patrol ang detaligid sina dugang, no? Kay Elizabeth Malakagamala, may gabi, thank you gid for listening. Noel Amar, siling niya advance Happy New Year. Bongville Borges Jr., Santos Welma Bertumen, Jody Florentino, Lito Secondes, monitor siya sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Action firing line. Kay paring classmate Ismael Maing Sigunla, may gabi dira pare. No, may man nga pag-monitor kay Joy Haviliana. Joy, may gabi dira primo, may gabi dira simo. Nonoy Joy Laman Haviliana, ginatami ang pamilya ni Nanay Alice Villaflor. No, may gabi lang kuno may lang nga pag-monitor. Damo pa na diyo sa mga nagpadala. Actually may mga gusto na mamangkot sa ilang mga kapalaran, may mga zodiac sign, may ginpadala pang petsa sa birthday nila. Pero pagkaroon nantara, Michael John Season may gabi man, Imbong Jocampo sa Maaw, Araman si Lilian Taton sa Gardenville, no? Si Ginilin Gonzaga sa Rona, sa Isabela, Marilyn Abarte, Nini Inventor Arusa sa Barangay 28, si Madam Heaven, Nora Villalon, kag Sandomanan may sunog siling ni Beth Yap. Sige. Danilo Ubaldo sa utod ni Konodra, Advance Happy New Year. Lerma Marfil Mangyon Barkin, no? Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Good day sa imo. Good morning dito sa iya kuno Morning pa lang dito sa Minnesota, USA. Okay. Balikan ta this time si Madam Tari sa aton nga linya. Madam, sorry gid to keep you waiting. Balik kita diri. No problem. Yes. Madam, subong ko lang galing natalupang dan. Ang January 1 of 2021 is Friday. Ano ma'am ang kasignifikante sini? Kay siling nila basta magtuon gani siling niya ang pitsa uno sa Martes ka Biyernes. Daw ka delikado. Anong paglantaw mo sini? Correct. Ang subong, hindi wala bilog ang bulan. Full moon. Oo. Buwas January 1, ang January 1 na tuon sa Friday, di ba? Oo.
hindi dapat nga ang mga tao tani nga magwa January 1, no? Kaya iban na nagakadto sa baybay, nagapaligo, dapat maghalong kita kung kita malakat gid man, no? Hindi kita ya siling mapawala lang kay kumo ara ka sa baybay, okay ka lang, pero halungan ta ang mga lumos sa tubig. Sa ini nga tuig nga 2021, kag ang aksidente sa dalanon. Wala mo ang first Friday na tuon uno sa January 2021. Kag ang pinaka nami nga updon sang natawag nga metal ox amo ang rat kag snake. Amo ni sila ang manami nga duwa ka zodiac sign nga pinaka nami ipare sa metal ox sa ini nga tuig nga 2021. Oh, okay. So, kung ikaw babae, metal ox ka, nga gusto mo mangita partner mo, nga may forever, amo ning rat? Amo na ang ilaga nga laki, kag manog nga laki. Okay, snake. Tawo sa amo na nga zodiac sign. Ang zodiac sign nga snake. Manog, ha? Ang natawo sa zodiac sign nga snake o kon rat. Okay. So at least Ang hindi pagid man nami nga updon sa ini nga tuig sa 2021, iya sang dragon. Ang ipares mo sa ox, hindi sila nami tungod permis lagaaway. So ang dragon amo ni mga Aryans. Oo. Aris. Oh, yan isang aris Oho. nga portion. Ang ox, by the way, ano ni siya? Yan isa sang natawag nga Taurus. Taurus. Oh, Taurus. Oh, so hindi pwedeng Taurus kang Aris kay may enkwentruan na isla. May kwentruan na sila. Kag sa paya ang dragon, hindi niya mag-isol mo sa turo. Correct. Oo. Hindi siya mag-isol. Kaya wala mo, magwa gining kalayos, bae yan, di ba? Oo. Pero ang, hindi pagid man nami, ang kanding. Kag ang turo, nga mag-upod, kaya hindi isla man nami. Ang goat, ano naman ni siya, ma'am? Madam Tari? Yung zodiac sign niya? Ang tawag nga kanding. Iya inasang na tawag nga Sagittarian. Sagittarians. Okay. Sagittarius, no? Amo na hindi sila pwede man. O, hindi sila pwede sang ox. Kaya bala mo, ang Sagittarian niya, ang katunga sina kabayo, ang katunga tao, hindi na siya mag-compete sa natawag nga the metal ox. Labi na gid subong ang kabayo, hindi man na sila mag-compete sa ox. Okay. Kay permis laga kamog, manipa niyang laki mo sa ox nga bayi. Kung ang imo asawa, iya sang ox nga portion, kag ang imo bana, iya sang kabayo, hindi pwede nga mag-upod sila yung matarong, ay permis sila magtindakanay. Uy, may naway sila bilang abi. Oo, kaya hindi na sila magsiling inang ayuhay gid. Ayon nila na kadali lang dasum away sila. Okay. Now, pagsulod sang 2021, kung may mga kabataan, halimbawa, nga may plano, no? Although nga subong online, modular, ang aton ginahimo o ginagamit sa DepEd, no? Nga learning system naton. Ma'am, Madam Tari, ano ang mga maayo nga kurso nga mangindimbuenas para sa tuig 2021 kung may kwaon ginman kag mga courses nga daw damo abi ang makapasar? Abi mo ang pinakadamo nga mapasar subong, no? Nga tuig sang 2021 iya sang nurse. Nga kurso. Iya sang engineer. Kag iya sang natawag nga abogado. Ang pinakamagaling nga abogado diri mahalin sa aton sa Bacolod. Nakakuha na kita nga nagtapuan, subong to masulit naman, do mo na? Masulit naman, kay tungod nga, ang eskwelahan nga nagtapuan, pinakasikat subong sa natawag nga pagtudlo sa pagkabugasiya. Kag ang hindi gid man nami subong, no, nga tuig, ang makakaso ka. Kay kung makakaso ka, laban ka sa tunaw, permi. Kinahanglan halong gid sa ini nga tuig nga makakita ka mga problema, kay hindi man nami. Kag
Isa pa, kung ako lang yabi, no? Ako lang ang masunod. Hindi pwede nga i-open ta ang January sa mga kabataan kay nga mas delikado pagid ang ikaduwa subong nga coronavirus. Balik ang face-to-face. Oo, mag face-to-face ka sa mga kabataan, hindi namin. Kay Mhm. wala mo, hindi pa tayo subong yung klaro. Mhm. May ara, piyatin, hindi ta pagibutang ang kabataan, kaya sa natawag nga problema, kay wala mo, hina niya ila resistensya. Mhm. Hina I see. kani ang may edad. Ayan pa mga bata, no? Mhm. Hinanan halong gid ang labi na gid sa mga ginikanan subong. Mhm. Ma'am, kadtuan ta isa-isa ang mga zodiac sign, no? Okay. Sugod kita sa Aries. Isa-isa sugod unta. kita Ano sa ang Aries. mangin kapalaran nila? Ano ang mga dapat nila himuon bilang paabuton nila sa 2021? Sa Aries nga portion, March 21 to April 19. Ang isa ka Aries subong, no? Kinanlanta ang maghatag sang natawag nga pasensya o kung patak kapatawaran, labi na gid sa mga tao nga akig ang isa ka Aries, no? Hindi pwede nga ang isa ka Aries subong magalalang dumot nga dumot, kay hindi nami sa 2021. Kag hindi man nami nga ang isa ka Aries magdinalok sa iya pamilya. Mhm. Ang isa ka Aries, kung ano man ang ginahandom ya, labi na gid sa kurso ya, dapat malampasan niya gid, dapat mapasaran niya. Kung ano man ang kurso nga ginakuha ya, kag ano man ang board nga makuha ya sa ini nga tuig, pinakadiboy na niya ang isa ka Aries kung wala lang may nagalangot. Mhm. Ang isa naman ka Taurus, April 20 to May 20. Ang isa ka Taurus, kabay nga malikawan niya ang mga aksidente sa dalanon. Hindi kita sa dapat mag-PR sa aton isig kapariyo, labi na gid kung ikaw nagapahulam, ikaw naganegosyo, kay hindi manami sa isa ka Taurus ang magnegosyo sa ini nga tuig nga 2021 kay laban ka sa puto. Diyos. Mhm. Ang lucky number sa isa ka Taurus subong 768. 768. 768. Lucky number. Okay. Oo. Pero ang isa ka Aries, yaway ko katag sang lucky Anong number. lucky number sa Aries? Ang lucky number sa isa ka Aries, 143. No, I love you. Ang isa ka Gemini, May 21 to June 20. Ang isa ka Gemini, maghalong subong sa kaso ya. O kung mga nagatraidor sa iya. Pero kinanlan sa isa ka Gemini, maghalong pagit sa iya negosyo. Kay hindi subong yang negosyo mo nag-boom. Kay ini nga year 2021, mag-knockdown ka. Kay tungod nga, may mga problema nga magagwa lang ang kwarta mo sa sini nga toy nga 2021. Ang lucky number sa isa ka Gemini subong, isa ka 20, isa ka 23, kag isa ka 30. Ang isa ka Cancer. Ang isa ka Cancer, yes, ang June 21 to July 22. Ang Cancer subong, kinanlan sa isa ka Cancer mahinahon. Mhm. May pagpalangga sa natawag nga pamilya, sa asawa, sa kabataan, sa bana, no? Ang kung anong yung mga plano sa isa ka Cancer sa sinigid niya nga tuig sa isa ka balay nga iyang ginahandom, matuman niya sa 2021. Kabay nga ugyunan sa labi na gid sa mga nagapalangga sa iya, kay ini nga tuig sa 2021 ang isa ka Cancer may kadalagan na sa ini nga tuig. Ang lucky number sa isa ka Cancer subong, isa ka 10, isa ka 11, kag isa ka 23. Mhm. Ang isa ka Leo, yes, ang July 23 to August 22. Ang isa ka Leo, kinanlan niya ang pagpangabuhi nga matawhay, ang lawas nga wala sang sablag, kinanlan niya ang pagpalangga sa mga kabataan, pero kabay nga ang isa ka Leo, malampasan niya ang mga trahedya nga mag-abot sa iya sa ini nga 2021. Mhm. Good luck sa isa ka Leo kung siya ang nagaplano magnegosyo, kay 40 kaway sa isa ka Leo sa ini nga year sang 2021. Ang lucky number sa isa ka Leo subong, isa ka 50, isa ka 23, kag isa ka 25. Mhm. Ang isa naman ka Virgo, August 23 to September 21. Ang isa ka Virgo, mas
pinakanami magpalangga sa lalaki, labi na gid sa LD area. Makadto sa kasal sa ini nga tuig sang 2021 ang isa ka Virgo. Kung ano man ang iyang mga plano, labi na gid sa iya pamilya, kabay nga wala sang may gahinanakit sa iya nga pagpakasal, kabay nga diretso lang, kay kung anong iya mga plano, kabay nga makuha yagid sa ini gid nga 2021. Ang lucky number sa isa ka Virgo subong, isa ka 7, 13, kag 21. Yung isa ka Libra subong, isa ka September 23 to October 22. Isa ka Libra kinanlan maino-ino anay bago ka mangakig. Paminsaro mo gimayo, ang gakawa sa aton mga baba. Hindi na siling magpadali-dali sa aton mga emosyon. Kaya hindi manami sa isa ka tao nga makahatag sa imo sang gamo sa ini nga 2021. Ang isa ka Libra minakanami tani nga ugali sang isa ka tao sa ini nga tuig nga 2021, kaso lang may mga problema ang isa ka Libra nga hindi dapat mapungganong emosyon niya nga makakadto sa iban nga tao ang iya nga kaakig. Kinahanglan medyo kalma anay Libra sa ini nga tuig nga 2021. Ang lucky number sa isa ka Libra subong, isa ka Nuibi, hibi, ang isa ka natawag nga 17, kadalagan, kag ang isa ka natawag nga 20. No? Isa ka plano sa paglakat abroad. Ang isa naman to Scorpio subong, October 23 to November 21. Ang Scorpio subong kinahanglan maghalong man, halong sa aton nga mga tupad balay, halong sa mga tao nga gahatag sa aton problema, mga sugilanon nga wala pulos, hindi dapat kita mag-intra. Ang Scorpio subong kinahanglan ang iyang negosyo, kung naganegosyo ni sa among atupagon niya o kung iya trabaho, likawan niya ani ang maghisa sa iya isikaparyo. Ang lucky number sa isa ka Scorpio subong, isa ka 8, isa ka 5, isa ka natawag nga 27. Isa ka Sagittarian, November 22 to December 21. Ang Sagittarian subong, kinahanglan niya ang plastar sa iya nga bag-o nga kabuhi, plastar sa iya negosyo, plastar sa iya nga plano sa iya nga mga kabataan, plano sa pagtuon, plano sa pag-board exam. General na lang niya ang Sagittarian. Kag kung ano ang ginaplano sa isa ka Sagittarian subong nga tuig nga 2021, good luck sa imo, kag good luck sa plano nga madayon na sa inigid nga tuig nga 2021. Ang lucky number sa isa ka Sagittarian 2, 10 kag 9. Ang Capricorn, December 22 to January 19. Ang isa ka Capricorn, kinahanglan niya ang kadalagan. Permi lang niya kadalagan ang Capricorn, wa siya siling naga-put down, no? O kung naghatag problema sa iya isikaparyo. Kung ano ang iya nga mga gugma, ginahatag sang hugot sa iya isikaparyo, why siya nagadinalok, wala man siya problema, pero ang iyang mga grasya gaabot-abot lang sa natawag nga Capricorn, no? Ang lucky numbers ng Capricorn subong, isa ka 19, isa ka 4, kag isa ka 29, no? Sa isa ka Capricorn. Isa ka Aquarian subong January 20 to February 18. Ang Aquarian subong may ginaplano sa pagpatindog balay sa ini nga year, plano sa paglakat across the sila binagid abroad, o kung plano sa iya nga mga pamilya, kung anong mahatag yang nga kalipay, o kung anong man ginahatag yang nga kadalagan, kabay nga ang Aquarian subong, dire-diretso na ang iyang kalipay, o kung handom sa iya kabuhi. Ang lucky number sa isa ka Aquarian subong, 122 kag isa ka 40. Ang isa naman ka Pisces, sinong mga Pisces dira subong? Ang Pisces, amo ni ang February 19 to March 20. Ang isa ka Pisces, kisa may kalipay, kisa may problema, labi na gid sa gugma, pero ang gugma ya, imintinarta na yang inang amo lang na permi, no? Hindi kita siling nga
hinanakit no sa partnership ta kung kapipa kon Pisces siya kinahanglan ta og yunan kung anong mga problema sang isa ka Pisces kabay pa nga ang Pisces subong makakuha na sa sang iya mga handom siya kabuhi kay bala mo ang Pisces subong gusto ya kalipay gusto ya pagigugma nga mahatag sa iya partner gusto ya may bisang way siya sila nga dako nga kantidad basta importante siya ang panimalaya mahimuos siya. Ang lucky number sa isa ka Pisces subong, isa ka 15, ay isa ka 24, kag isa ka 43. Yes. Very good. No, so at least kompleto na no ang bilang guidance ng tanan nga may ara sang mga zodiac sign. Mga gahunot-hunot. Oo. Pero makadto ta sa ano? Yes, sa mga, yes. Sa kabataan na yun. O kung sa aton nga mga aktibidad, no, sa ini nga tuig nga 2020, kung ano ang pinaka naming aktibidad nga matipuhan sa mga ginikanan, nga wala sang obra, mga nanay bilang wala sang obra, ang pinaka nami nga hindi ka makakita sang kontra sa imo isig kapariyo, magkwan ka, natawag nga sumba. Ilingaw mo kung galingon mo sa pagsaot, ilingaw mo kung galingon mo sa pagkanta, ilingaw mo kung galingon mo kung anong man ang imong nga ginapreparahan. Hindi kita silinga nga mag-intra sa mga problema nga hindi aton problema. Sugod-subong sa sinigid nga tuig nga 2021, kinanlan ta nga kita yung asawa, prikurahon pang banata, hindi kita yung pagkagas ang banwa, tunutos balay sang tao, wala ka pa kapangugas, sa tuka na to, kay nagahulat ka nga pakanon. Kinanlan, preparahan mo bana mo, preparahan mo ang ilang labi na sa kabataan mo, nga hindi maglinapta sila. Kinanlan, ara, kagidya nga iloy, nga maga-intindi sa kabataan. Hindi mo pag-isalig sa bana mo, kaya ang bana mo, amo yung kapangita para sa inyong nga pagpangabuhi. Okay, sakto na? Yes. Okay. Aha. Now, kundi masami naton ginabantayan, ano ang Politiko? paglantaw mo kung mga disaster, calamities, 2021, anong prediction mo din? Ang prediction sa 2021, halong ta sa mga bagyo subo nga nagasulod sa Philippines, no? Linog, kinahanglan halong tada, kay may mga portion tadi sa buong sa Pilipinas nga front sang natawag nga linog, no? Ialagyan, kinahanglan halungan ta na, kag may lugar diriya sa Pilipinas nga iya tunawon. Kinanan maghalong ta sa inigid nga 2021. Bisan sa iban nga lugar, no, sa iban nga country, may ara nga portion, no, nga may kaproblema. Magataas ang tubig, maganubo ang duta, kinahanglan maghalong kita sa inigid nga 2021 kagapanugod na ang sukot sa aton sang aton Ginoo. Bali, pero hindi na diya, Madam Tari, sorry to butt in, hindi niya di sa aton sa Negros. Hindi na diya, pero ang akon nga na nasyonal na tanan, no? Okay. Pati na di sa aton. Ang aton niya diya, nga maagyan subong linog, bagyo, mga problema sa natawag nga aksidente, problema sa natawag nga mawadaan ka sa natawag nga amay sa panimalay, mawadaan ka sang balay, sunog, kinahanglan halungan ta na sa inigid nga tuig nga 2021 ang Philippines, may isa ka lugar nga magatunaw. Aha. Bali matunaw siya paagi sa calamity, sa kalamidad. Sa kalamidad sa tubig nga naganubo ang duta. Kag ang natawag nga sa iba naman nga lugar, may ara lugar nga amat-amat subong naganubo ang duta. Mabutang adlaw nga may matunaw man sa iban nga lugar, hindi lang sa Pilipinas, may ara sa iban nga nasyon. Kag may ara nga gamo, nga hindi ta mapunggan, amo na di subong nga panugod-nugod, gutom. Ang aton subong nga ibitaran subong nga tuig, gutom, balatian,
amo na ang duwa nga mayor naton nga dapat halungan. Kay hindi kita ya siling magsalig sa gobyerno, kay kung magsalig kita, maputo ang gobyerno, wala na ta dangpan. Aha. Tungod nga, ang aton subong atubangon nga trahedya, gutom, balatian, gutom, balatian. Amo na subong ang aton nga likawan. Okay. Sa 2021, kumusta honta? Anong prediction mo? Anong paglantaw mo, President Rodrigo Duterte? Sa mahal nga presidente, no, ako may araman kisa may salasa, pero hindi gid saya gyapon kahalin sa iya pagka-presidente. Okay. Mahalin sa probustlan gyapon sang iya nga himata. Why sang may makakwan sa iya, makalabaw siya gyapon. Galing ti eleksyon sa 2022 pa? Tiyo gani. Pero ini nga eleksyon niya iya sang lokal, may ara nga mabuhin, may ara nga may bago nga masulod. Sa lokal. Sa lokal. Pero ang year 2021, mangin maayo ni kay President Digong? Sa 2021, mga may maayo ini sa aton presidente, pero may ara man nga malain, no? Pero mas labaw na gidiya ang kayuhan sang presidente. Kaya ang iya yung pagbalikid araya sa pigado, wala sa manggaranon, kag ipurso ya ginaya ang natawag nga lethal injection sa 2021. Bali, death penalty. May death penalty ta nga ginapabot na. Ang mga tao nga pasaway na maghalong na kamo, kag magabago na kamo, kay may lethal injection na ta. Okay. So, inaiya i-process ina sa aton Congress for approval. Pero papasar ginaya nila ya. Okay, okay. Now, aton Vice President ya, nga si ang aton madam sa Pilipinas, Leni Robredo. ang nabalam na gahimakas man si madam, no? Hindi sila nga malain ang aton nga Vice President, no? Gahimakas man sa nga makabulig sa aton pariyo. Kaso lang, do hindi man kisa insakto, no? Dapat, kung ikaw ang Vice President, kinanlan, may tingog ka man, galing kasi wala sa tingog subong. Problematic sa 2022. I see. Ang sa mga senador, do ay man niya sang do may problema sa 2021? Wala. Kay wala mo kung hinali matabo, no? Gaplano si Pacquiao nga magpresidente, pero kung ako yung kay Pacquiao hindi ko anay, kaya nga hindi siya makadaog sa mga pamilya Duterte. Bisan damo pa sa kwarta, kay wala mo ang ginatingwa subong nga sa Pilipinas ang maiso nga leadership. Aha. Bisan sa aton di sa lokal, kinanlan maisog ka, kay naihangaan ka sang tao, pero kung talawit ka, pag bad shot ka sang tao. Wow. Sa probinsya, si Gob Bong Lacson, ano ang prediction mo kay Gob sa 2021? Kay Gob, hindi namin si Gob subong mag-abot ang eleksyon. Gob, kinanlan magiyo ka, hindi ka sila nga magpungko ka lang kag mamati sang chichi sang pariyo mo da, o kung mga nasaligan mo, kinanlan giyo ka nga ikaw gidya mismo, hindi kay mapungko ka lang kag maghulat. Kag sugiran ka mo mang pati mo, hindi kasi kinanlan giyo. Kasi amo ng kaperdian mo sa 2022. Si Kuanya, Vice Gob Ferrer. Si Vice Gob, magadlagan sa pagka-gobernador, sa ako niya, mas, kung sila nga duwa ang makontranay, madaog si Ferrer sa kay Gob. Ay, tuod? Way pa ba nagmabalan? Way pa sila abi ka file eh? Way pa mabalan, pero ang tao ya mapili kay Vice sa ini nga to sa 2022. Ay, si kaya bala mo palang gaya si Vice Gob Ferrer sa mga labi na sa mga sinda. Lain niya kay Gob nga why siya heart sa pigado. Gaway siya kakadto. Wala si Paloy.
Ay, nilaglain vote mo gobaw. Basta ako niya, way kagikaluoy sa pariyota nga pigado. Wow. Si Mayor Bing sa Bacolod. Si Mayor Bing, mayo si Mayor Bing, no? Mayo si Mayor Bing. Mm. Pero mga tao yung sa palibot niya, hindi manami. Uy? Ako ya Mayor. Plangga tagi kaya pero base sa sininga eleksyon. Oo. Ambot lang. Kiti may prediction pa man dason eh. May 2022 pa man to eh. Pero Oo. ang... Pero ah. plangga ko si Mayor kay man mabuot. Bisan na no mga ampak siyang istorya, wala siya sa pakya. Mm-mm. Ang yan na intindi kung paano si magpadlagan sa natawag nga bakulod nun mo. Galing kitida mo, may wala ka intindi siya mo. Mm. Di bla? Pero kung sa pagka sa iya lang yung ginahimo subong, mas maayos siya subong magimo. Galing kay ang aral sa Luyuya, hindi manami. Nayaprang kaya kay Mayor Leonardia subong. Aha. So, sining nga tuig, may mga official kita from the province. Official kita nga may mapatay sa sininga tuig sa 2021. Wayman ko gasiling probasi daw may nang budlay lang ila. May dapat sila maghalong nga mga kwanta. Bala mo mga official ta. Iba ni ka panago mo, hinadlok malatnan sang coronavirus. O kung corona sa bulsa. Corona sa bulsa. Ginakadlaw-kadlaw talaga ni pro ako ya sa 2021 ang tanan nga mga opisyal, either konsihal o kon sa nasyonal no sa aton nga gobyerno sa sa province maghalong-halong kay basi kung may mawad-an kita kabuhi dira. Aha. Anong Hindi ko mapinpoint kung sino ha, basta may mapatay. Uy, sige. So in a way, baka subo mo lang ang balita man. Sa Action Radio, anong prediction mo ang 2021? Sa Action Radio, kung nagdaog ka mo sini, mas dubli pagid ang pagdaog nyo sa dason nga tuig. Pwede na kung naguro ka pangutang kay manager, ay no? Sabi mo sa pangka nga sa Gilano, no? Palangga ko ginaya, idulo ko ginaya si Action Magbanwa. Si Eric. Jackson Eric. Oo. Kag ikaw? Oo. Kasi ang upod ko sa Super Radio, si Brian Morden. Oo. Kaya mo, rin sa una, updanay kami na. Gani man. Kaya pamati kuya sa inyo. Gani, kabalugid ko, Madam Taring, nga pilit ka man sa amon nga frequency mo, kagara ka da. Kasi wala lang ko ninyo ginabog, no? Hindi kay gawin kay siya, basta nga nuway ga pa batyag sa amon na binamon kung nuway na vlog ka pamati. May gani ka pabalo mo kami. Pamati ko ya. Gusto kong saylo naman ko sa piyak, balik naman ko sa inyo. Wala mo kapangita ko sang maisog mag-plastar sang natawag nga balita. Very good. Pero nami ang prediction mo sa Action Radio by 2021. Sa 2021, no, ang tanan niyang balita, ang matuod lang ha, way taman ka mo ginadayaw subong, pero ang inyo yung ginadala yung balita, insakto, pag-ara gidya sa natawag nga akto. Hindi akan mamati, kalanto ya, dalo mo sa imo istasyonan, balita na, hindi na pwede. Sa Action Radio ya, ara gidya ka mo, kaya man kalanta ko sa inyo, FB mo. Ba? Kung mo kita mo subong ginasuksok ko kung anong kolor. Anyway. Kalanta ko sa inyo, balita sa FB. Sa mga inyo na nga kutagid ko dahil ninyo yan. Galing kay, siyempre. Amo gina Anyway, Madam Tari, ipapost lang gid ko for some commercial break para makapaway ka man jutay. Pagbalik ko karon, may mga questions din nga ginapang padala, mga gusto nila ipaklaro sa birthday nila, mga mo nga pizza. Standby lang anay, mabalikan ta ka in a short while, Madam Tari. Okay, sige. Thank you, Gido. Sige, alas 8:25 na. Action Firing Line.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ano nga kalintangan, responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Alas 8:38 na last and final stretch sa aton special edition karon ng gabi sa gihapon sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Art ay hupon ay may gabi dira kay paring Sindoy Ransi, ga monitor siya. Thank you gid sa pagtutok man kag pag-upod karon nga gabi. Balikan ko si Madam Tari sa last and final stretch sa aton sining presentation. Madam, may gabi liwat. Aming gabi sa maliwat. Now, ari may gapamangkot diho, specific ni siya kay padala niya, gapamangkot siya sa iya nagidya siguro birthday ni siya. Mamangkot siya September 13, 1984. Ano kuno ang iya kapalaran sini Madam Tari? Mabaton ta sang inang number kag bulan. Kitagan kasi sang iyang zodiac sign subong gabi. September 13, 1984. Ang September 30, 1984, no? Kisa may mga crisis sa kwarta, pero hindi siya nga permanentigid, no? May mga adlaw lang mga problema siya, pero ma-resolve riya. Ang 3C nga ginasiling, dapat likawan niya ang mga natawag lang kadto sa mga malayo nga lugar, o kung mag-drive sa ini nga tuig nga 2021 kag kinanlan ang health kya ara gid sa insakto kag gikawan niya ang mga tawo nga hindi man nami nga updon niya sa bilog nga tuig sa ini gid nga 2021 kag may mga goods sa ini nga tuig man labi na gid kum sa pangita ay kwarta hindi mo ni siya siling maisahan manami ni siya mangita kwarta kag manami man ni siya mag-handle pamilya ya. Kaso lang, may mga problema nga dapat siya malikawan sa inigid nga tuig nga 2021, labi na gid sa mga gamo o kunisa sang iya isig kapariyo. December 6, 2013. December 6, 2013.
Bataon pa. Estudyante siguro. Oh, bata pa ni Kitty. Mag 2013, mga 7 siya subong eh. Mag 8. Oo. Ining nga bata, no, kung ini December 13. December 6. December 6, no, yan, asang natawag nga sa gitaryan. Ining nga bata, maalam, kag kung anong ginahambal mo sa iya, ginabutangi gina sa utok yan, no? Pero galing kay masyado ni siya sa iya gidya ka parte sa iyang health. Nang hindi siya manami, pero may mga times nga manami siya, labi na gid sa iya mga kampang. Ruli kawan ani ang paghalubiro kay ang iyang sakit hindi iya kay sa ara sa baga nung hina baga. Okay. Ari pa, March 29, 1996. 1996? March 29. March 29. Okay. Ang 29, gaparte ni siya sa paglakat across the Sila Binagidab Road, no? Kung anong mga plano ya, diretsohon niya, kung ano man ang mga problema ya, dapat ya tagaan niya dahil sa isang solusyon para matapos sa mga problema. Pero kisa sa mga financial, hindi may bitaran hindi mabudlay gid. Pero may mga handom siya nga gusto niya makuha sa inigidya nga 2021. Pero halungan niya natawag nga ng tentasyon sa kabuhi. Love life ko kumusta sininga 2021? Ang love life sang 2021, no, laban sina iya linaway, daso mabalikay. Naway nang kisa may mga portion nga hindi sila maging saktuhanay. Pero ini nga 2021 laban sa kasal ang inigidya nga portion. Pakasal din ni siya guro. Basi. Pero subong ang iya partner, di daw sila ginimadayon na paglantaw mo sa 2021? Oo, kay bala mo ang laki, may pagka-stricto, pero mapinalanggaon. Wow. No? Pero ang bahay naman niya, sulugira. Pero inang natawag bilang kutos. Kutos? Pero tandems na nga dua. Baw, kisadra ba ang kutos-kutos ng kagwan? Dra man ang ginalinan nga naganami pag gabi ang beauty sa inyong popdanay mo? Ikaw nga ginabuking mo gina. Ari pagid, May 30, 1995. May 30, 1995, no? Sa mga portions sang 1995, no? Hindi siya gusto yung lapakon sa iya isig kapariyo. Gusto niya ng diretsuanay. Bahala na kung anong matabo. Basta diretsuanay. Way siya blaga pang ningala. O kung way siya gakahadlok. Ang importante sa iya, ara siya sa natindugan niya nga insakto. Wow. Love life niya kumusta? Ang love life niya, may mantisa kung ara, may makuwala, pero happy lang siya. Wow. Ay, sige. Ari pa, June 12, 1958. June 12, 1958, gurami na niya. Sa siniya nga portion, no, gina-question niya kung paano. Madugay na siya tani makabutwas ang natawag mga problema, pero galing ang mga problema sa iba niya ara sa utok niya. Okay. Kaya sa iya ko galingon ang problema, unti ang iya sang problema ara sa iba nga tao, paano siya makabulig sa iya isig kapariyo. Pero ang problema lang halungan niya ang gamon nila nga mag-asawa. Labi na gid sa kabataan. Okay. Kay Sir Well Hipelga, mga gabi dira, Sir. April 13, 1961, iya, madam. Gurami na gid. Hindi pa gid man, 1961? Napakadlaw ko lang na angaton nga mga listeners mo. Ano ning kapalaran niya April 13, 1961?
April 20 o April 30, 1961. April 30, no? 1961. Mm. Sa April 30 na portion, kisa aram na dang natawag nga Bertoldo, blang nga sila nga natawag. Pero nami siya, kaya man nga, maghambal siya, siling mo da kaseryos, pero ginadala yung pagkaseryos, isa nang tawag lahog-lahog, para nga hindi bala ma-offense ang tao sa iya. Pero ang ginahambal niya, insakto na. Pero galing kisa, ginapakalain na sa sangya isig kapariyo. Pero kung hindi siya dalok, kung ano iya ang iyang ara sa iya, mas share gid sa iya pariyo nga pigado. Mabinuligon bilang ni siya nga tao ang April 30. Mabinuligon na sa iya nga pagkatao. Kaso lang, hindi mo siya yung isahan. Kapin pa kunintoon mo siya, Diyos ko, Ginoo ko, palayo-layo ka na. Oo. Makig siya. Muna siya mangutos gidya, hindi na siya dahil magbugnosim. Amo niya ang attitude niya, kag manami siya, kaso lang, may mga bis nga, may mga hinanakit sa, pero paiway mo na, ibigay mo na sa 2020, 2021, magabag-o na. Okay. Ari pa, September 22, 2011. 2011? September 22. Oo. Kumbaga, tapos na? Tapos, tapos na sa pagtuon? Ang iyang zodiac sign, no? Pamatigid sa Mayo, Gusto yung malakat sa abroad. Pero kung ako si mo, hindi anay. Ibutang tani sa insakto, no? Hindi pwede na magpadaso-daso ka, kaya ang agyan mo, mas mabudlay. Kinanlan, preparado ka, sa pagpangatubang kung ano man ang mag-aabot to sa imo, kag kinanlan, kung anong imo ginahandom subong, ipangamuyuan mo para madali mo makuha. Madali mo makuha, gid ang ginahandom mo. Okay. Ari pa, October 12, 2001. October 12, 2001. No? Gakwa sa bird. Kung nagakwa ang isa ka October 8, no, sa isa ka board exam, sudden na makapasar sa. Kag sudden, nga manami man ang trabaho ya. Pero, kung isa ka October 8, nga wala sang trabaho, kinanlan mo ang magplano gid nga hindi ikaw magutuman. Plano sa insakto, hindi ka sa malain. Kung ano, hindi ka magpatamad-tamad, sa inigid nga third nga 2021, tungod nga, ining zodiac sign, hindi manami nga mawadaan ka kwarta. Okay. Ari pagid, hubin pagid na ako kapangkot, December 14, 1968. December 14, 1968. Kuno kumusta nga kapalaran niya? Ang bisan niya gurami na iya, kapampanin siya, may gaasapan na siya, di ba? December 14, no? December 14, 1968. 1968. Mga 50s pa man lang, Oo, Kung sa mga kwan pa, may asim pa na mga muna iya. Kumusta ang kapalaran niya, 2021, madam? Oo, ang inang portion, no, sa 1961 nga portion, may mga asim pa man na, no? Pero galing may mga problema sa iya pagpangabuhi, labig na sa partnership ya, pero kinanan hindi kay siling nga magpangalisod ng permi, no? Kinanan taga mo ya chimpo, kaugalingon mo, nga hindi kaya magkukulang sa higad. Isipon mo gidya mayo nga ara ka sa mayo nga lawas. Kay kung nagbalatian ka na da, sus Diyos ko ba, si bayaan, kag talikdan ka na sa ngayon mga upod. Uy, sus. Kinanan, medyo kwan gidya ng pabakod, mayo lawas mo,
kay ibitaran ta ang mga problema nga gaabot sa inigi nga 2021. Okay. Ari, November 10, 1976. November 10, no? 1976. November 10, 1976. Okay. Ang November 10, no, sa GIS, namin na siya maghandol sa kwarta. Namin na siya maghandol. Kaso lang, may mga time kisa nga galain buot siya. Lain buot siya. Pero sa paglain sang buot siya, may hindi ya ginasilinga ginadibdib gidya. Kinatagaan niya ginia chimpong ko galingon niya nga ma-survive yan na ang kalain sang buot siya. Bisan sa iya mga pamilya, utod ya, nanaya, tataya, ang iyaya gina paminsar subong kung paano siya makaplastar sang iya trabaho. Ang love life is din, musta? Love life sang isa ka sinagid nga portion, no? Kisa hindi manami, kisa nagasiling nagapangimon-pangimon, hindi tayo pagibutang pagpangimon, no? Kunobyo pa lang o kunobya pa lang, no? Kinanan ni plastaron tagid mayo ang nami lang. Hindi tayo siling nga mangimon kay bulan mo ang pagpangimon amo na dang halinan permi sang natawag nga si para. Wow, ari. Damo gini ka padala do hindi ko gini makakumodar tanan. October 7, 1963. October 7, October 13, 1973. 1973 October. Ang ina nga portion, no, nami na sa maghandol negosyong. Kung sa negosyo lang ang pagambalan. Pero kung lain ang iya subo nga ginahimo, nga ara lang sabi sa ilabalay, kinanlan may plano sa kaboy, iya nga makabulig-bulig man sa iya nga partner, o kung likawan ang hisa sa iya trabaho, kung siya nagaobra, malikaw da siya. Kaya hindi siya makapermanente trabaho, kaya ang hisa, permi gadadat. Okay. Ari pa. Kinanlan, likawan niya gidna. Okay. December 16, 1976. Ay, amo ni guro nabasa ko bagulang ay. Amo ni alain naman siya ya. 73 to gali ariyan na December 16, 1976 kuno Madam Tari. December 16, 1976 sa kasagitarian. Ang sagitarian manami maghandol, mapisan. Hindi siya siling nga mahulat kunti mangita isaya dalan niya nga makakwarta sa. Kung sa negosyo naman niya, hindi ka gidya magpaulam subong tuig, kay utangan ka lang, hindi kaya pagbayaran. Ay, sus! Oo. Kung nang isa ka sa gitaryan, subong na pautang, kinanlan, ma-wise ka. Okay. Kaya hindi permi nga ang imo kapital ara sa bulsa mo, kisa utang tapa, kisa utangon sa aton, hindi kita pabayaran. Amo na dang halinan sang gamo. Kaya sa gitaryan, hindi makapaiway, bastang iya rason mabato ginasaya. Okay. May gabi gali kay kagawad Jo Fred sa pantag monitor siya sa La Castellana. Now, Ario July way manipit siya man. July 5 gali 1999. Kumusta yang iya sining kapalaran Madam Tari? Ang July 5, 1999, hindi ka subong iya sining nga maginanakit nga hindi ka makalakat abroad. No? Kinanlan giyo ka, trabaho ka anay, paminsaron mo anay subong, paano ka makabulik sa pamilya mo, bago anay ang natawag nga plaster sa natawag nga pangabuhi. Kaya na nga portion, no, sa Sudjak sign, hindi man namin nga matimprano ka pa pangabuhi. Kay laban ka mo inaway, hindi gani bulagay, hindi man namin ang timprano mga mamana o kon mga sawa sa ini nga tuig nga 2021. Okay. Sige. Ari pa damo gido April 4, 1981. Ang April 4, 1981, gaparte ni sir nga kung sa mga pagkaon nami ginasya, nami kaunon. No, ang 4. Kung sa nagabaligya sa natawag nga restaurant o kung nagaplano saya nga karinderya, mas dabi sina nga pagpangabuyan sang isa ka
October 4, no? Dami na siya maghandol sa natawag nga negosyo sa ini nga tuig nga 2021. Okay. Aha, bao negosyo namin ni siya magnegosyo gali. Pero kung sa pagigugma, okay Oo. lang. Never mind. Daw problema ang sa gugma? Depende. I see. Ari, June 6, 1982. Sa June 6 naman, likawantan ay ang natawag nga ng pahulam. Pahulam kwarta, pahulam gamit. Siyempre, kung close mo gani nga mga kakilala, mahulam sa mo, mahuya ka man yun, magpagpahulam mo, di ba? Mm-hmm. Pero, maghalong, kamo na ang tunaan sa mga problema nga hindi na kamo mag-intindihanay. I see. Nagkumparte naman sa natawag nga trabaho, magpangamuyo ka nga mabatunan ka na kung ikaw nag-apply subong. Kaya bala mo subong krisis kinman subong sa natawag nga pangitaay trabaho, pangitaay sa natawag nga palangabuyan, purtigid ya subong kaipit kay tungod nga wala sang negosyante nga nagaluyhad sa inigid nga tuig nga 2020. Base pa man lang sa 2021 makabangon na ang nakalupaypay nga mga businessman. Baw kabay pa. Ari, December 6, 1970. December 6, 1970. Abi mo problematic ni sa saya nga pagpangabuhi. Ga? Kisa wala mo ang iyan ni sinistatus siya way siya sandig sa pamilya o kung mga bulig. Okay. Gusto iya matindog siya sa tinindugan niya, gusto iya gidabla pinangabudlayan. Hindi yan duwang yang ginapulian? Kadlaw si madam. Iyang puno na lang ulang hambal ko. Pero dumayong kapalaran niya 2021 do ara sa iya ba pabor? Wala mo por favor ginasiya ang pagigugma. Baw? Wala mo kung ang isa ka tao nga gwapo. Hindi mabudlay ang babae sa iya, di ba? Okay. Pero galing ini siya ng mapisli mo, pislian. Pislian siya. Pilian. Depende kung masakay saya kung hindi bayahan. Depende na sa desisyon niya. Depende kung magsakay sakay kung hindi. Hindi. Di amo na galing problema sina. Sige. Damo-damo pag hindi man damtari ka padala. Galagin ni naging ko time ipit naging ko. Sa gusto magbisita sa imo, di sila pwede ka lang pangitaon ko naman. Abi mo, ang sa tutod ko gingabalay. Para sa gadalan, pero way na ko da. Way man ko di sa disito, no? Subong lang ko di ari sa disito, tungad nga usar ko telepono sang anak ko, Ang akong giginaistaran, ara ko sa paghab, natungan sang DC3 kag DC2. Basta pag mangkot sila na Madam Tari, tultulan na dayon, ano? Oo, tultulan nila ko. Kag sa tanan nga gapalamati gidya sa Action Radio, no? Labi na sa kabangkala, no? Damo kamo to gapamati. Kung bisan diin lang ni subong nga mga lugar, kati simpre mga simpre kabalo ko, no? Inang may gabi sa inyo. Kag kabay nga Mayo lang sa pagbulag tuig sa inigidya nga tuig sang sang 2020. Kag magabulag ang tuig nga magmalipayon kita, hindi kayang kalisod pero halungan ta na yung kalayo sa inigidya pag-ending sang 2020. Okay. Madam, salamat gid sa imo tiyempo nga ginatag karon na gabi. God bless and advance Happy New Year sa imo gid Action Art kay Action Brian sa mga gapalamati sinyo. Thank you so much sinyo kag sa dason nga tuig naman ta kita nay. Kag may gabi sinyo tanan. Basta Radio Action. Wow, salamat. Thank you, good night. Action Firing Line. Ayos sige to, igagaw na lang ng isa to. Kabalog ko may ara kada isa na lang
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not... Ay, salamat. Naway na tagaling time, sorry gid siya way kumakomodar, way mingagaw. Kabay pa nga, ang inyong mga pamangkot, pwede ka mo kabisita kay Madam Tari para nga maka-istorya ka mo personal, no? Kag makapamangkot gid sa iya. Action firing line. Again, ang amon ginahimo every year, nga handa sa katapusan, kapaningwa kami, due to public demand, nga maka-accommodate sa aton nga mga ka-action. Hopefully, sa aton nga matagpalamati, depende na sa inyo. Nga mga tagpalamati na mo ng pag-appreciate, no? Pero initanan, again, ang pagpaninguha ta, ano man ang ara na kapagkit sa aton kapalaran, pero kung may ara kita sang pagsalig sa kaitasan, initanan, hindi mabudlay, nga maangkon naton. Dugangan mo pagit sa imong kapisan, bao initanan, mangin successful. Action firing line. Halong kita, buwas kita sa hotline, para naman sa katapusan naton nga pag-broadcast sa year 2020. Action firing line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon